ang ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Pagbasa sa santos ng helio sa kay San Marcos. Himaya sa imo o ginoo. May isa ka manunudlo sa kasuguan nga nagpalapit kay Jesus kag nagpamangkot sa iya. Anugid bala ang labing importante nga sugo sa tanan? Si Jesus nagsabat, ini niyang labing importante nga sugo, pamati ka Israel, ang ginoo nga atong Diyos, amung lamang ang ginoo. Higugma ang ginoo nga imo Diyos, sa bugos mong tagipusoon, bugos mo nga kalag, bugos mo nga hunahuna, sa bugos mong kusog. Ang ikaduha mo ini, higugmaa ang imo isigkatao subong sang imo kaugalingon wala na sinsugo nga labi pa ka importante sa sining duha ang manunudlo sa kasuguan siling sa iya gusto gid manunudlo matuod ang siling mo nga isa lamang ang Dios kag wala na sang iban paluwas sa iya kag dapat igug maunsang tawo ang sa bugus niya nga tagipusoon sa bugus niya nga hunahuna sa bugos niya nga kusog Nagdapat niya higugmaon ang niya isigataw subong sang iya kaugalingon. Labi pa eka-importante ang pagtuman sa ning duha kasugo sang satanan nga halad nga sinunog kag halad nga inihaw. Sa pagkaibalo ni Jesus nga maayo ang iya sabat, iya yes, siya ginsinganan, hindi ka malayo sa ginharian sang Diyos. Sa tapos sa ito, wala sing may nangahas sa pagpabangkot kay Jesus. Ang ibang Helios Ginoo. Dayaon ka O Ginoo na Sa amon nga klase sa scriptures sa seminaryo, natun-anamon ang Old Testament kag New Testament. Kag sa Old Testament, ang isa sa mga tupiko na mo na mo ang 10 Commandments na pulo kasugo sa Diyos. And to our surprise, ginhatag sa amon, sa amon nga profesor, hindi lamang ang napulo kasugo, kundi ang 613, 613 ka commandments. Nagsiling siya, ang ginhatag sa Diyos nga sugo, napulo man lang. Apang -abang pariseyo, mga ang mga fariseyo, ang mga manunudo sa kasuguan, nagmultiply. Gin nila. Ang iling napulo kasugo, tubtob nga nakalabot sa 613 ka mga kasuguan. Agod nga para sa ila, wala sang bisan, gamay, nga bagay sa napulo kasugo sang Diyos ang hindi mapatuban. Apang sa nga ininangin uh, giya sa mga tao, nangin mabugat ini nga palasanon. Kaya ang tag sa kahudiyo, labi ang mga manunudlo sa kasuguan, dapat i-memorize nila by heart ining 613 ka mga sugo. Two are positively framed and 365 are negatively framed. Anong butang balon kung magsiling na uh, positively framed? Ang sugo nga halimbawa na kasiling higugmaa ang Diyos sa bugos mong kalag, hunahuna huna tagipusuon. Positive na, no? Ang negatively framed, magsiling nga hindi ka magpatay. Hindi ka magpakasala batok sa pagkaulay. Hindi ka magbinutig. No? Muna ang negatively framed. All in all, 613. Ginahambal ko ini kung ma-appreciate naton ang pamangkot sa manunudlo sa kasuguan nga ginsabat sa aton ginoo. Nagpamangkot siya kung ano labala ang pinaka-importante nga sugo. Una gin pamangkot niya ini agud nga testingan ng aton Ginoo dakop-dakop o kontrap. Apang at the same time, Ginpabangkot niya ini, bangod kay amo ini ang common question sa panahon. Nga sa kadamuon sa mga sugo, nga nangin mabugat ka pala sa, non sa mga tao, gusto nila i-capture. Sa pilalang kakasuguan, ang ining tuman kadamo ng mga sugo, agud masunod gid nila kung ano gid ang kabubuton sang mahal ng Diyos. Ganikin sabat sila sang atun ginoo, duha ang importante nga sugo higugmaon ng Dios kag ginkuha niya ini sa libro sa Deuteronomy ang mga aton nga, nga first reading kag hambal sa aton igog sang aton maon ang isig katawo makuha ini sa libro sa mga Leviticus gitawag ini nga bag nga sugo bangod kay sang una ang mga tao nagpaminsar nga ang pagigugma sa Diyos, yes, labaw sa tanan, kag pinakauna nga sugo. Apang wala na magsulod sa ila panghuna-huna, nga ang pagigugma sa isig kataw daw kaangay, kaimportante sa pagigugma sa Diyos. Para sa ila, ang pagigugma sa Diyos is all that matters. Nga kung mahigugma mo ang Diyos, wala kaso, kung hindi mo mahigugma sing lubos ang ibu isigkatawo. katawo. Pero para sa aton ginoo, ang paghigugma sa Diyos kaya sa isig katawo, kaangay, kaimportante. Kag masiling naton nga they are two sides of the same coin. Kag hindi pwede nga wala ang isa. Hindi mo mahigugma ang Diyos kung hindi mo mahigugma ang imo isig katawo. ag hindi mo ba mahigugma ang imo isig, ang imo kung hindi mo mahigugma ang Diyos. Aga mo ini ang bago para sa ila. Ginhimo sa nga itong ginoo, ang paghigugma sa isig katawo, nga ka-level sa paghigugma sa Diyos. Kag makita man natin ini sa santos sa kasulatan, San si Pablo, hindi pa converted, ginapangita niya ang mga kristyano sa gumpamat Apang sandalan sa Damascus, ginigo siya sa makasililaw nga kasanag. Pag may tingog na nabatian na nagasiling, Soul, soul, why do you persecute me? At tingala, si Pablo, kung nga ang tingog naghambal, nga ang gina, ginapersigir siya, kagin pamangkot ni San Pablo ang tingog, nga, ah, sino ikaw nga akong ginapersigir? Ang nagsabat ang tingog, ako amo si Jesus, nga imo ginapersigir. Wala makaibalo si Pablo, kay para sa iya, ang ginapersigir lamang niya, amo ang mga Kristiyanos. Only to realize, na kung ano ang ginahimu niya sa mga Kristiyano, ginahimu ba niya kay Kristo? Gani, ginatudlo sa aton, kung ano ang Diyos nagsiling, kung ano ang ginahimu mo sa imulabing kubos, ginahimu mo sa akon. So, ang pagigugmas ng Diyos, above all, labaw sa tanan, matag ini nga kasuguan sa aton. Apang sa masami, ma-misinterpret naton. Bangud kay, bisa nakahibalukita siningasugo, kita sininga sugo, wala nato ini ginasunod. Kung nagsiling ang pagigugma sa Diyos, labaw sa tanan, una ang Diyos, ulihi ang iban. God first, labaw sa aton kaugalingon. God first, labaw sa aton pamilya. God first, labaw sa aton ubra. God first, labaw sa mga bagay nga nagahatag sa aton sang kalingawan una ang diyos sa tanan. Tanaw natin ang aton kabuhi. Hindi una ang diyos. Wala naton masunod ining sugo. Ang diyos sa ulihi. O kung ang diyos batagaan labang naton sang tiempo matapos naton mahimo ang iban nga mga bagay. I know for many of us una ang aton pamilya. For many of us, una ang aton kaugalingon. For many of us, unang aton trabaho. Apang hindi amo ina ang sugo sang Dios. Ang sugo sang Dios sa mga pagigugma sa iya labaw sa tanan. O si saon nato ng aton kaugalingon. Ikaduha, ang pagigugma sa isig katawo sinuang aton isig katawo. Inambal ini sang aton ginoo, paagi sa palanggiran, sang good samaritan. Yad tong samaritano nga ginkastigo sang buyong sa dalanon. Kaginbuligan siya. Makon, yad tong tao nga ginkastigo sang buyong sa dalanon, kaginbuligan siya sang samaritan. Wala magbulig sa iyang, iya ang iya parihong ahudiyo, pero ang samaritano pa among nagbulig sa iya the least expected nga magbulig sa iya among nagbulig sa iya and to conclude the story ang istorya na kasiling suno sa aton Ginoo nga ang nagbulig sa iya amo ang iya nga neighbor agud ipakita sa aton kag ipaintending ang aton neighbor amo ang tanan tanan nga tao nga aton masugata sa aton kabuhi hindi kinanglan nga ang aton neighbor tupad naton balay. Hindi kinanglan nga ang neighbor naton kasi manwa naton. Ang aton neighbor isig katawo. Amo ang tanan nga tao nga masugata naton sa aton nga kabuhi. Kag higugmaon naton ina sila. Dako ang problema naton dira. Kay may mga tao nga kabudlay higugmaon, Kita mo palang nagabukal na dugo mo. Ngani ang andako nga pamangkot Padre Higugmaon ko balang tao nga nagabuyayaw sa akon. Higugmaon ko bala ini nga tao nga tikalon, hambog bugalon. Higugmaon ko bala ini nga tao nga nagapakalain sa akon. Higugbaon ko bala ini nga tao nga tama ka bastos ka kalain batasan. Kung ipamangkot natin ina sa mahal nga Diyos, ang Diyos magasiling sa aton. yes, amugit ina ang iyang asugo. To show to us, my dear brothers and sisters, nga ang pagigugma hindi feeling o kung hindi balatsyagon. Most often, na-confuse natin ang pagigugma sa feeling. The first time I saw you, I love you. Labat first sight, siling naton. Kay nami ang feeling naton sa iya. Kag may mga tao nga na gid ban kita. Kag kahapos sigugmaon. Pamilya naton, kabataan naton, ginikanan naton, pariente naton, abyan naton. Apang ano naman ang matabo sa mga tao nga hindi naton kapamilya, pariente, hindi natin abyan, hukon aton mga kaaway. Included bala ini sila sa sugo sa Diyos na higugmaon natin ang aton isigkatao. Again, ang sabat is a big yes. Oo. Kaya ang paghigugma hindi balatsyagon. Ang pagigugma is a matter of the will to love. And it is a command, mandatum sa aton ginoo hindi ini option nga pwede kita makapili sa aton nga desisyon, yes or no. Isa ini kasugo sa mahal nga Diyos. kung nabudlayan kita sini, tanawon lang nato ng aton ginong Yesu Kristo, kagang yahalimbawa, halimbawa. The perfect act of love was shown by our Lord Jesus Himself. Na ginigugma niya kita sa pihak sang aton pagkamakasala. Ginigugma kita sang Dios sa pihak sang aton unworthiness. Na ginigugma kita sang Dios without any condition, no buts and no ifs. Ginhatag niya ang iya kabuhi sa aton bisan sadtong tion nga indi kita takus higugmaon. We are not worth dying for. Di gid kita takus ng pangin sa atong ginoo apang ginhatag niya ang yakabunghi. Kag ang katapusan nga tinaga sa atong ginoo ang ang pagpatawad kag pagigugma. Samtang nagadupa sa krus, kag samtang ginaantos niya ang pinakamasakit ng pagantos bangod sang iya mga pilas, bangod sa mga pagpasipala, kag sa tanan-tanan. Nakasiling ang aton ginoo before his, he, he breathes his last. Father, forgive them for they know not what they are doing. Patawara sila o amay, kay wala sila makahibalusang ang ila ginahimo. Amoy niyang pagigugma na ginasugo sa aton ginoo na himuon naton. That is why it is not easy. My dear brothers and sisters, hindi ini mahapos. Tama ini kabudlay. Apang amo ini ang passport naton. Agud makasulod kita sa ginarian sang langit. Ang pagigugma sa Dios kag pagigugma sa isig katawo. May ginkasal ako years ago golden wedding anniversary si Nay Predes si Tay Supoy. Kag during the marriage uh, renewal of marriage vows, gin before the renewal, gin pamangkot ko sila nga duha. Uh, Nay predes, tay supoy. Uh, are you still attracted to one another? Mm, Luyagay pa ka mo sa isa kag isa or attracted pa kamo sa isa kag isa? Simpli mga tigulang na, no? And the husband answers, that I suppose, when physical attraction fades away, true love begins. Kung ang attraction physical, wala na. Dira kag nagasulod ang matuod-tuod ng paghigugma. Pakita sa ato ng paghigugma, hindi attraction, hindi balatyagon, kundi ang pagigugma is a will to love. Ang atong desisyon nga higugmaon ng tawo bisan hindi pa initakos higugmaon. Okay, gani sa aton nga uh, ebanghelyo, ang aton ginoo nag-reduce sa tuman kadamo nga mga kasuguan sa duha lang to make things simple. As if our Lord would like to tell us, I don't care how you feel, just love your neighbor all of your neighbors no matter who they are and what they are to you and love god first and above all things